Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto alas 6. This Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Sinovac vaccines mag-abot sa probinsya karon nga adlaw. Napulo ka mga lideres kag miyembro sang progresibo nga grupo nakabaton sang pamahog sa kabuhi. Sa balita nasyonal, Pilipinas nanguna sa may mataas nga kadamuon sang COVID-19 cases sa bilog nga Western Pacific region. Pilipinas kag Novavax natala na magapirmahanay sang kasugtanan angot sa COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, magagabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabay. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Good morning, Action Boy. Anong color na sang imong Mint outfit green. Man? Mint amo na sang mint green. Yes. Sabi ko ano yung milk green. Hindi na sa milk green yan. Lain na iya. Mas sideline kapag idbala Action Boy. Kita mo ni Abaga mo ay. Bala ka na yan. Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning dira sa imo. Homa Lumena. Sa kay Kelly Jelly, thank you Gid. 3 weeks streak na nag-send 50 stars. Yes, thank you so much, Miss Kelly Jelly. Yes, Felinora Oliveros, watching live sa Barangay Robles. Alex Montesa, may agaman. Asis Mahinay. Sa kay ihada ko Carol Montoya, good morning. Sa kay Kelly Jelly, happy Wednesday ko na Philippines. Sa family Rifuela, Dialagdon, Nagor, Apil, kag Toreno, sang Barangay Pandanon, kag kay Bayboy Villasor sa CMO Sectoral. Watching live from USA. Ano nga kundi may send 50 stars. 100 na tanan? Kaya may ari man di sa iya nga mo sa payakto may tuman. Basi 50 Nenita Kalamba Figueroa, happy birthday sa iya miga kuno buwas na. Namo naman na, way naman ngalan miga niya. Sige lang buwas mama na, no? Donna Navarte Macario, good morning man. Kay John Rex Santillan. Sige, kag kay Lula Toreng, kag Tita Lourdes. Good morning kuno alin kayo di torta. Sige lang kay good morning dira sa inyo kag sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Sa kay Jean Buarom, mayong aga. Yara ka pa Good morning man sa akong tita Hana, Gacho Action Boy. Nag-aupo siya sa aton subong nga aga. Kay
Ma'am Vanessa Mayo, nice color, Miss Doors. That's my month color, March. Ay, gali. Amo na may color sa March. Oo. Ay mo Kay na. Ma'am Van, Dito Minnesota girl is pang watching. spring, guro. Spring? Ano? Spring ang March? Ang boots niya. Basi, Hindi man summer, guro. Spring, guro balaan ta lang na. Basta may mga, pag-itsud yun. Sino na nabasa mong comment ni Dennis? Sagad gini ka dami si Dennis siya mo. Advance happy birthday kay Tita Ebony Connection Boy hambal ni Yudi Torts. Okay. Yudi Torts. Yudi Torts. Wala tapos sa Yudi Torta. Susunod. Mamungos ko dapat, ani mong. Te. Tanong na lang na gano'n na, nag-standby na. Sige, bigay. Sige, sumpon, gina karon. Galantaw siya bala. Good morning, man, kay Abraham Apawan. Bam, good morning dira sa imo. Kag regards lang sa pamilya dira, no? Sakay Flair Alvarez. Greet man ko, good morning. Ang nakadali lang. Sa family Lobaton sa Cadiz. Sakay. Watching dra sa Kuwait si Flair Alvarez, Action Boy, ha? Yes, ako si wait Ma'am ni siya Flair. gali. Oo. Watching diri sa Kuwait. Nan. Family Lobaton sa Cadiz. Uy, basta pamilya, yan yung OJT, talibla sa una nga si Jo Marie Lobaton. Aha. Ato bilang taason bala. Ganun naman ko. Di na to siya? Taga Cadiz sa si Jo Marie mong sa may sa may kaduhada? Kaduhaan? Kaduhada. Kaduhaan. Kaduhada ya sa lakas. Kaduhada sa Castellana na yan. Hambal ni Dennis, what a nice color. Looks like Vulcasil. Hala, grabe siya. Pangtapal sa top. Oo. Hindi niya bala Vulcasil dance. Medyo dark na niya bala dance. Ang Vulcasil sugad. Kabla ka Ma'am Van. Color ni bala ni Ma'am Van. Rose Cesar, good morning, man. Purti man nga stars ka damo. Ang Action Boy. Ang sa stars bala nga sa drawing lumla. Sa mga drawing ng mga stars bala ya. Good morning, Action Boy, sa tanan niya members ng Energy Fans Club. Yes, oo. Nga nag-aupod sa aton subong nga aga. Si Ate Kim Iriman, good morning. Araman si si Irene Gante Juanetes Petua. Dra sa may Quintin Remo. Good morning. Yes, good morning. Kay ala na siya si Alex Monteza, Action Boy. Star na siya Actually, kagina pa ni siya. Manok nga pink. Okay, Ara dako na nga star na send ko. Ay, wala man siya ka-send. Standby na kita sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Mag-abot na karong adlaw diri sa probinsya sa Negros Occidental ang Sinovac vaccines nga ginpangabay ni Governor Bong Lacson sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ini ang ibakuna sa mga medical frontliners sang apat ka mga ospital sa gobyerno nga mong una nga prioridad sa vaccination program. Ini nga mga ospital ang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay, Cadiz District Hospital, Lorenzo Zaico Hospital sa Cabangalan, kag Valladolid District Hospital sa Dindiriman patigayunon ang pagpangbakuna. Wala ginpalayag ni Diaz kung pila mag-abot ng bakuna apang sa interview sa Capital Media kay DOH Region 6 Infectious Disease Cluster Head Dr. Jane Juanico. Ginpaayag sining nga may 1,600 ka doses ang Sinovac vaccines ang mag-abot sa probinsya. Ang mga personnel sa Provincial Health Office amo ang mag-deliver sa bakuna sa apat ka mga ospital kag gilayon nga pag-umpisahan ang pagbakuna.
Nakabaton sang pagpamahog sa kabuhi kon death threats ang napulo ka mga lider kag miyembro sang progresibo nga grupo sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Clarissa Dagatan, Secretary General sang Karapatan Negros, nabaton sang Karapatan Public Information Desk ang text message gikan sa wala nagpakilala nga persona kag ginpalayag nga sunod-sunod nga patso ng aktivista sa isla sang Negros. Palayag pa ni Dagatan ang mapangalan sa aktivista ang nalista sa Kill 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 program sang gobyerno nasyonal. Ginaligar man sa Karapatan Negros nga ang kapulisan kag militar ang yara sa likod sang asud-asud nga pagpamatay sa aktivista. Agod pay puson kag hindi na magkontra pa sa mga sala nga ginabuhat sa gobyerno nasyonal sa idalom sa Duterte o kon rehimen ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang panidagatan ang mga pagpamahog nga ilan nabaton ang naghalinman sa mga law enforcement agencies. Suno kay dagatan ang ini nga pamahog ang ginpadala sa ila isa ka adlaw matapos magpagwa sang pahayag ang Karapatan Negros may angot sa natabo nga Bloody Sunday operation sa Southern Tagalog region kung sa diin napatay ang siyam ka mga aktivista kag anom ang naaresto. Yan pasiguro naman ni Major Senon Pancito III, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nga handa sila magbulig agud proteksyonan ang makatapos ang progresibo nga grupo ginaligar na kabaton sa paandam sa kabuhi. Agud ipakita nga wala sang kailabdanan ang militar sa akusasyon nga amo ang may plano sang malain. Sa interview sa Aksyon firing line, ginhimo ni Pancito ang palayag kasunod sa ginpagawa nga impormasyon ni Clarissa Dagatan, Secretary General sang Karapatan Negros, nga nakabaton ang Karapatan Public Information Desk and Text Message nga nagapahog sa iya kabuhi kaupod ang iban panila nga miyembro kag isa ang army nga ila ginasuspetsuhan nga may kahimuan. Ginklaro ni Pancito nga wala sila sang kaangay nga intensyon, bangod seguridad ang ila ginaproteksyonan kag ginapilar sa ni kay Dagatan nga kung mahimo untatana ang pag-angot sa ila sa nasambit nga pagpamahog nga nabaton. Ginklaro ni Major Senon Pancito III, spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga ang search warrant lamang ang ginpaboran sa korte nga i-quash kag wala nagakahulugan nga absuelto na ang 5 ka mga respondents magod mayara pa sa iban nga kaso nga yara naman sa sala sa iban nga branch sang korte. Nagwa ang reaksyon ni Pancito sa interview sa Aksyon firing line agud at hagon ang palayag nga maghimo na nga mahilway gikan sa Negros Occidental District Jail sa syudad sang Bago, Sanday Carina de la Serna, Cheryl Catalogo, Proseso Quezon, Albert de la Serna kag Noli Rosales. Sunod pa kay Pancito, nag-file na sila sang motion for consideration sa tong adlaw sang Lunes kag nagalaom nga paboran sang korte bangod sila dokumento nga ipasa nga wala gilayon maghimo sang prosekusyon. Ginakabig naman sa Negros Occidental Police Provincial Office nga makaalarma ang sunod-sunod nga pagpamatay nga ginapanghigit lang ang bangkay sa mga biktima. Suno kay NOPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Durasco, ginahimo sa otoridad ang tanan agud nga mahatagan sa hustisya ang mga ginpamatay. Ginapausisa man ang mga suspetsado nga may kahimuan sa mga krimen sa dinggin mando sa mga otoridad nga tutukan ini sa investigasyon. Sa madumduman, ginbilin lang ang bangkay sa isa ka lalaki sa banwa sang Victorias nga naputos ang ulo sa plastic. Kagin pangkuha pa ang duha ka dulungan, gingapos ang kamot kag tiil gamit ang packaging tape, kagin butangan pa sang karatula. Tialik na mga semana, nasapuan man ang isa ka lalaki nga pilason sa banwa sang Ibi Magalona, kag napatay sa ospital. Ang duha nga mga biktima ang may pareho nga tattoo nga HGL o kon Happy Go Lucky o kung palatandaan nga sila ang halin sa presuhan. Lahat po naman ang cases po natin, mapalikit o malaki po is alarming naman po yan and tinututukan naman po natin yan. Yun nga po, is titignan po namin, we look into the details pa po para po magkaroon po tayo ng mga resulta. Ang kabayan sa pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Sa dugang balita lokal, nakahanda nga magpabakuna si Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido kung sila na ang masunod bakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Placido kung ano ang unang vaccine nga maging available kag mahimo na sila magpabakuna, hindi na siya magpangduha-duha bangod hindi lang ini para sa kaluwasan o kung sa iya kaluwasan sa virus kundi pati man sa iya mga kaistorya kag kaupod sa kada adlaw. Dugang pa ni Placido, iya ginainganyo ang bugos nga pwersa sang BCPO nga magpabakuna agud malikaw ang ila kaugalingon sa virus para makapadayon sa pagserbisyo. Nagapati man si Placido nga magakooperar ang Bacolod noon agud mapaganhagan kag madula na ang virus diri sa syudad. Sa karon wala pa sang formal nga komunikasyon gikan sa Police Regional Office 6 angod sa vaccination program sang mga kapulisan.
Samtang naglambot na lang sa 6 kapulis ang nabilin sa contact tracing team sa syudad matapos liwat gin-utilize ang ibang mga personnel sa mga police stations. Suro kay Major Sherlock Gabana, tagpamuno sa PNP contact tracing team sa syudad. Kaupod nila sa gihapon tubtub sa bulan sang Hulyo ang mga DILG contact tracers rason nga hindi sila mabudayan sa ilang trabaho. Dugang pa, mas nag-jutay na ang na-record nga nagapositibo sa virus kanadlaw rason nga ang ibang nga miyembro sa contact tracing team agin pabulig para sa information dissemination sa syudad para maedukar kag mapatag sa mga pumunuyo ang importansya sang pagpabakuna. Padayon nga nagapatigayon sang on-site validation ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental sa 20 ka mga barangay sa Negros Occidental kag isa sa syudad sang Bacolod para sa patigayonon nga deliberasyon sini nga bulan sang Marso. Sulo kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, hindi ini sigurado kung makapasar ang nasambit nga mga barangay sa Regional Oversight Committee bangod may pila ka mga barangay ang wala makapasar sa validation pa lang sang ilang ahensya. Dugang pa ni Gomez nga sa karon may 233 na ka mga barangay sa Negros ang drug-free barangays, samtang 12 naman ang sa syudad sang Bacolod. Ginpatay naman ang isa ka kontraktor sa mga kampus ng Tubos ang ginluthang sa Purok Santan, Barangay Kansalungon, Banwas ang Isabela sa itong Lunes ang hapon. Ang biktima ang kilala kay Reynaldo Molines, 65 anyos, kag pumuluyo sa amuman nga barangay. Sunod kay Police Major Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela PNP, si Molines ang nagalakat lang padulong sa trabaho kag ginbantayan sang suspetsado kag ginluthang. Gindala pa sa Ignacio L. Arroyo Memorial Hospital ang biktima, apang gindeklarar nga patay na. Pilipinas, nanguna naman sa may mataas sa karabon sa COVID-19 cases sa Western Pacific Region. Samtang Novavax natalana nga kag ang Pilipinas natalana magapirmahan sa kasugtanan angot sa COVID-19 vaccine. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sakay Jomar Idulag, may agadra. Sakay Raymond Belnas. Aning kay Mayor Aquino nga kwan niyo. JVL Luntayaw, Rodolfo Jaime Jr. Sa pamilya Jaime kuno sang magsungay from Nonoy Jaime. Siling ni Ma'am Van, hindi ka magpati no kay Dennis Doors kay kanami sina iya nga color of birth man sang March. Yes. Aquamarine ina aquamarine galit na tuod. Ay hindi. Ano man?
Basta mint green Mint sa green. pagkabalo ko action boy. Pero one of my favorite color. But one of Vidor sa one of Kinamian ko sa mga morning mga color. Basi ko na ang gwa sa Facebook, basi ko daw blue siya ang color. Hindi kitaon, di ba? Kitaon, Laan mo di ba? gidya kung anong color sa Sige. personal. Sige lang, dance kayo mas-send ko later selfie sa imo. Send ko siya selfie. Kay Marce Rumbines Junio, good morning mandara sa imo. Kay Maria Luisa Melos, have a great day man. Kay Teres Simpron Yong, nice yan ang bako. Sige. Iya, gid din. Makita, gid. Eddie Laus, adala sa Cane Town, Victorias. Christine Minies Villalobos, sa kay Guillermo Clarito, good morning man. Sa kay Jocelyn Liboon Dispoho, Ramel Duray Infante, kay Noel Amar, si Ma'am Van ginatamyaw niya man. Good morning, Sir Noel. Philip Isulat, good morning man. Dress sa may Buen Retiro, Talisay. Stay safe. Kaya Angela Gayondato, good morning. Dress sa may Bangga, Tutong, Barangay Felisa. Okay. Sige, mayang aga lang da. Ano ni? Makabakal, gamit ko dyan. Wala pa ko PayPal. Bubongga, si Guillermo Clarito, Dason lang ko mabakal stars. Kaya wala pa siya kuno Gcash. Wala problema. May Gcash naman siya kuno. May Gcash na siya, be? Gamit ko lang Gcash account. Tiara man, pwede na siyang Gcash actually. Sige lang, okay lang na siya. Don't you worry kung hindi makasend stars. Wala maka mo gina-require nga mag-send stars. Mas mayo gid nga makasend bisan tag 1,000 lang isa ka send Wow. lang. Okay lang na siya, pero dapat halin sa bukal sa kalooban. Di ba, Aksyon Boy, ito ba si ano ininit? pilit nga mag-send stars. So, bukal sa kalooban, ininit. Duulihi ko ito na, nasulod sa ako niya. Ano na ininit? Pero thank you, guys, sa mga in fairness, nag-send sa aton sing stars, Aksyon Boy, no? Mga yes. star senders. Sige lang kay soon, may hatag ko sa mga star sender. Ay, amo na? Hatag ko. Star man, yung printed. Star ng Pasko. Star ng Pasko. Sige. Mano tama mo ta t-shirt nga Star Sender tas Action Radio Bacolod. Diador si Gasto. Correct. Di ba? May mo tara so makita tani nga mga top fan. Pero top fan yang top fan gid nga avid gid sa Action Radio. Kamera top fan Action Boy puro pang bash. Di ba? Correct. So amo na Star Sender tas Action Radio Bacolod. Mahimo ta na soon. I-open ta na kay manager. Di ba? Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Masaylo sa din man. Sino naman na? Si Alex. Ano ko no? Nya ma-set up ko ni dashboard ko, please notify me kung mag-silo na kamo. Silo sa din. Silo sa ano? Ay, abot. Masaylo sa ano man. I-notify tagit siya kung Notify siya kung masaylo. mag-silo. Ano ta sa din. man? Galingin ang ulo ko. But anyway, si karong ko lang siya. Jin Borom, good morning man sa imo. Dira sa Bago City, no? Kay Larry Rico sa may Kalubay, dira sa siyudad sa Bago, pangapin na at this time. Sa ng Purok? Purok Kalubay. Purok Kalubay. Mga utan yung ngalan sa Bago, no? Di ba Dram lang area. Meron man Bangga Kamatis. Bangga Kamatis. Ay, Crossing Kamatis. Crossing Kamatis, Crossing Kamatis. Purok Kalubay. Daw ay galing sang Sibuyas Bombay. Kung may Sibuyas Bombay, tani, makakuhan ka na mo. Ano ganyan panahag na, nablang luto. Ano ganyan magluto ka na? Gisa. Gisa. Hindi kami kabalo magluto mo. Wow! Ako pa yung hindi kabalo magluto. Amor Malayang, may aga man dira sa imo. Sagad ka magluto, Aksyon Doors? Yes. Okay pa ko. Nakatilaw na ko sa niluto mo. Okay pa? Gaya lang ko bala ingredients. Kalain. Daway pa ko daw kadugay. Dadamduman ko way back long ago pa. Nga makasakon nga patilawon takabla kon nasang mga luto ko bala. Sige lang bala. Kaya hasta subog daw way pa ko tilaw tiplakan daw makatilaw kin sakon sa Soon lang bala kay
kung magano ko magluto ko be, ti wala ka naman di station, ma-effort ko paano koy. Matalim ko plitihan mo. Padala tra sa Maxi. Kaya subong may mga Maxim na mga. Correct. So pwede tra ka padala. Panda. Oo, panda. Sige, standby sa mga balita nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25, detalye na sa mga balita nasyonal. Nanguna ang Pilipinas sa may mataas nga kanamuon sa COVID-19 cases sa sulod sang 24 oras sa Western Pacific Region. Sa datos sa World Health Organization, nanguna ang Pilipinas nga may 3,351 ka bago nga kaso, ginasundan sang Malaysia nga may 1,529, kag Japan nga may 679. Ginahantaw naman nga rason sa pagsaka sa kaso among gin-report nga bago nga variant sa COVID-19, paghalog sang lockdown kag amat-amat nga pagbukas sa ekonomiya sa Pilipinas. Natala na pirmahan subong adlaw sa Pilipinas kay US-based coronavirus vaccine maker nga Novavax ang kasugtanan para sa supply sang bakuna. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginasaad sa kasugtanan ang 30 milyones nga Novavax COVID-19 shots. Una na ang ginapahayag sa Novavax nga ang ila bakuna ang posible hatagan sa otoridad nga mausar sa Estados Unidos sa bulan sing Mayo kung hatagan na sang permiso sang US regulators. Sa datos sa Enero gikan sa UK trial, nagapakita ang ini nga bakuna ang 96% nga epektibo batok sa original nga virus samtang 86% naman nga epektibo batok sa nagalapta nga mga variants. Samtang ginahinyo naman ni Quezon City Representative Alfred Vargas sa mga ahensya ng gobyerno nga maghimo sa matikang para kumbensyon ang ilang mga empleyado nga magpabakuna kontra COVID-19. Ginhimo ini ni Vargas kasunod sa survey nga ginpatigaan sa Department of Social Welfare and Development sa 1,000 ka empleyado sa NISA din nagwa nga 35% lamang ang gusto nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine. 52% ang undecided kag nabili na hindi naluyag magpabakuna. Ang resulta sa nasabit nga survey ang gitalakay sa hearing sa House Committee on Social Services nga ginapamunuan ni Vargas. Sunod sa kongresista, kinahanglan nga magbuligay ang mga ahensya sa gobyerno nga mapaatag sa mga tao ang kaimportansya sang bakuna, labi na sa mga yara sa frontline service nga nagasugilanon sa mga tao. Gipahag naman sa DSWD sa hearing nga ginpabaskog na sini ang pag-promote sa vaccination program gamit ang information materials gikan sa Department of Health. Ginabisuhan ni Speaker Lord Alan Velasco ang mga Pilipino nga magpabilin nga magmidantayon kag padayon nga maghalong tugtog magdamo na mapaidalom sa COVID-19 vaccination. Apelar ini ni Velasco kasunod sa liwat nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 kada adlaw. Pahanumdum sini bisan nagbukas ang madamo nga mga negosyo kag madamo ang gusto nga magbalik sa normal nga mga hilimuon. Dapat ipabilin ang mapagpatuman sa health protocol samtang may paandampas ang virus nga masolusyonan lamang sa vaccination program. Sunod sa Speaker, ang pag-abot sang bakuna sa pungsod kag pag-umpisa sang bakuna ang hindi rason para mangin kampante. Sa kinahanglan hulaton nga mabukunahan ang dako nga porsyento sang populasyon kag maangkor ang herd immunity. Dugang pa sini samtang wala pa matabo, ginpahayag ni Velasco nga importante hindi magpabaya kag magsunod sa tanan nga health kag safety protocols. Ginapangitaan naman ni Presidential Spokesman Harry Roque sa ebidensya si Vice President Leni Robredo angon sa pagtawag sining murderous regime ang Duterte administration. Suno kay Roque, kung personal nga nakita ni Robredo ang natabo, dapat nga may suporta ini nga ebidensya, bangod kung wala, posible siya mapasakaan sa kaso. Ginimo ni Roque ang palayag angon sa komento ni Robredo nga naglaragway sa police operation sa Calabarzon nga nagpatay sa 6 ka aktivista bilang massacre kag wala sang kinalain sa masobra 7,000 nga napatay sa kampanya sang gobyerno batok sa illegal nga droga.
Nagpatigay na sa investigasyon ang Department of Justice kay Commission on Human Rights angot sa insidente. Nagmando si Justice Secretary Menardo Guevara sa NBI nga magpatigayon sa investigasyon sa pagpatay kay Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino kag tatlo sini kumakapdanan. Sur kay Guevara ila itugyan sa NBI ang investigasyon bagod imbolbado sa piyak nga kampo ang PNP. Ginpahayag ni Justice Undersecretary Adrian Sugay nga si Guevara ang mag-issue sang dokumento nga nagahatag sang poder sa NBI nga magpatigan sang parallel investigation. Una na nga nagtukod ang kapulisan sa Special Investigation Task Group agud imbestigahan man ang insidente. Nagapakita sa inisyal nga report nga ang van nga ginasakyan sa alkalde kag iya kaupdanan ang ginasundan sa isa ka salakyan sa Labuyaw Bridge sa Barangay Lonoy. Ginalegar nagpalupok unang makaupod sa alkalde rason nga nagbalos ang kapulisan nga yara sa pihak nga salakyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra Balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.